Eh, mayong hapon sa tanan. Kabay pa ang grasya at kaluis ang Ginoo yara sa atong tanan. And hope na tanan kita dire nagkaray para sa pagpamati no, sa aton nga pulong sa aton Ginoo nga igadala or pagadalon sa aton subong. But before naton umpisahan no, aton nga discussion, mga bay ko sa tanan sa pagtindog sa makadali, no? At mga din kita nay. Ibutan nato aton nga activity o lubraho nato ni Likoton, no? Itugyan nato sa aton Ginoo. Mapiyog kita sa aton nga mga mata kag ito ko ini tanda sa aton nga pagpuubos sa aton Ginoo kag aton nga Dios. Kag aton gid siya impitaron sa aton nga kabuhi. Ilabi na gid no, sa sini nga mga tinion. Musa diin madamo kita sing mga gusto mahibaluan kag gusto naton nga pagkaipabalo pagid sa iban. Sana sa Ama, sana sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Balaan kagamhanan namon nga Dios, maluloy-on kag mahigugmaon nga Amay. Sa sini nga kahigayunan nagadayaw kan nagpasalamat kami sa imo, tumon nga ginpuot mo kami nga magtipon sa sini nga panimalay. Salamat kay may panimalay gid nga nagbaton kag nagtinguha kaagud nga makatipon kami. Agud nga matun-an namon ang dapat namon nga matun-an sa sini nga mga tinion. Salamat gid sa guidance sa kabuhi nga hatag mo sa amon sa birthday celebrant namon nga hatag mo sa amon wherein nakapag-unong kami nga nakapag-isa kami sa iya nga kadlawan sa iya kalipay tungod nga gitagaan mo sa simbugay nga maglawig iya nga kabuhi. Salamat gid sa tanang yari diri nga naga-attend sa hilikoton nga ini. Bendisyon ni kami tanan diri. Nagapangandi, kag nagapangamuyo, nagaampo kami sa imo o Dios nga amon Amay, kabay padala mo sa amo ng proteksyon. Paagi sa imo nga arkanghel na si Miguel, upod sa iya nga mga anghel. Kabay o Dios sa sini nga mga tinion, updi kami kag giahi kami, tagahi kami sa tagipusoon nga mapinatunon, pangunahuna nga mahinang panon. Kagabay ini amon nga ikakabuhi, nga amon nga mga mabatian. Ano man nga mga kalibugan sa among pangunauna sa sini nga mga tinion, kabay nga tagaan mo sing kasanagan. Ginaampo ginamon ang tanan sa imo Dios, nga amon Amay kag amon nga manluluwas. Paagi sa imo buktong anak si Jesucristo among Ginoo sa kaisahan sa Espiritu Santo pod sa pagpamamuyo sa among Libre Maria, Señor San Jose, tanan nga mga anghel kag mga santo sa langit. Aton pangadion ang pati sa Angel of God. Angel of God, my guardian dear, to whom is love, who makes me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. O Saint Michael the Archangel, enlighten us with your light, protect us with your wings, defend us with your sword. O Saint Michael the Archangel, defend our home from demons and from their wickedness, and defend it from evil committed by people of the earth. Saint Michael the Archangel, defend us in battle, so that we may not perish in the last judgment. Amen. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Mama Mary, Mother of Mercy, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan natin ito ng Ginoo. Mahimo na kita mga pungko sa mga dali. Okay? So, my dear brothers and sisters in Christ, yari kita ni Subo, agad nga atong istoryahan ang gamay lang, no? Gamay lang ang bagay regarding sa kung ano ang dapat natin nga himuon, agad mahibaluan ta kung ara kita sa husto nga pagtuluhan. Why? No? Tungod ta mo sing mga denominations nga nagatuhaw. Grabe ang mga tao nag-ubra sa ilang religion then to claim that their religion is the true religion, that their religion is the right
which is founded by Jesus Christ. Tapos yung nag-claim. But for now, we will see kung ano gitbala ang matuod. No? Sa tanan nga kamatuuran nga na, husto bala kita, ara bala kita sa tama, or dapat bala naton nga itama ang aton nga sitwasyon sa siningaman. Kay giyunan. Una, dapat natin mahibaluan, no, nga sa Biblia, makita tagit, no, ang karakteristik sang real, sang matuod na simbahan. The Bible itself cannot explain sa tanan nga kamatuoran. Why? My experience, samtang nagasakay kami sa basang akon nga asawa, may nagawali nga Pentecostal. Ha? Nagawali siya. Then, after niya wali, nanghatag sa subre. Tagaan niya ko subre, ask her, sister, what is that Bible? Siya, oo. Sinin ko, sis, paano na compile ang Bible? Sinabat niya ko, paagi sa mga sinugo sang Diyos. Next question, paano naman nabutangan sa chapter and verse ang Bible? Sis, malat paagi man sa mga sinugo sang Diyos. Follow-up question, sino nga sinugo sang Diyos ang nagbutang sa chapter at verse sa Bible? Ang balya, si Josue kag si Juan. Then I asked her, where can you read it in the Bible? Where can you find it in the Bible? May talata ka? Wala. Walk out. Nanaog sa series. Man. Ina ng mga bagay, makita natin nga aman, Bible cannot explain the whole truth. Why ko nagambal ng Bible, hindi truth. Kamatuoran ng Bible actually. But this Bible, no, hindi niya pwede mahambal ang after na kay Jesus, after na sa mga apostles, no? After na nasulat ang Revelation, ano ang natabo sa mga early Christians? Wala dira. Pero ara sa simbahan, no? Kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo, wala naguntat, kundi nagpadayon ini siya. Kaya nga aman, sa iya mismo nga hambal, dire kay San Pedro sa Mateo 16, versikulo 18, klaro ang hambal niya dire kung pamatian ta sini. Kag ako nagasiling sa imo, ikaw si Pedro, nga kun sayuron bato, kag sa sining nga bato, pagatukuron ko ang akon iglesia. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Ang iglesia o kun ang church, no? Iglesia or church, nga gintukod or pagatukuron ni Kristo during that time sa ginambala sa dalo nun sa Pilipo, during sang time maginambala niya na, bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog. No? May simbahan nga nag-exist sa subong, nga damo-damo sa denomination, nagahapoy, nagabato sa simbahan ni ini. No? Do pareho pala sang kita naton nga bungas ang mangga, o kung bungas ang pao, pagluto, ginahaboy na. Nakita nila nga fruitful ang simbahan, that's why ginahaboy. No? Kaya hambas ang Ginoo naton, Ginoong Hesukristo, ang simbahan pagkatukuron paagi sa iya. No? Kag, paagi kay San Pedro, kag ano? Kag hindi makadaog bisan ang gahom sa kamatayon. Amo na nga bisan na ano ka-persecute sa simbahan, ang simbahan nagapadayon. In the time, sa unang mga Kristiyano, ginhingabot sila, kung lang taon natin kung nagbasa ka ito sa Bible, si St. Paul, before siya naging St. Paul, ang tawag sa iya, si Saul, Saul, or Saulo. No? Nga maging tawag siya sina. Isang time na ina, nag-persecute pa siya sa mga Kristiyano. Nangayo sa isang letter, special letter, kadto sa Damasco, para nga, pamprisuhon, pangganuyon, ang mga early Christians. Ano ang natabo sa iya? Ining worst na si St. Paul, sa pagpanghingabot niya, persecute niya, sa simbahan, gimpakitaan siya sa Ginoo. Nakabati siya sa tingog. Ang tingog nagasiling, sa ulo, nga abala nga ginahingabot mo ako. Hambal ni sa ulo, o ni St. Paul, naman niya, sino ka bala Ginoo? Nagsabat ang tingog, ako si Jesus, ngayon mo ginahingabot. Meaning to say, ang church o simbahan sa unang nga ginahingabot, ginahingabot pa sa subong. Pero ang church naging hingabot ni San Pablo, among church man naging servisyuhan niya. No? Kay paagi kay San Pablo, nakalabot sa aton ang church ngayon.
nga aman paano kita ka-firm. Kung lang taon natin, sa mission ni San Pablo, dire, no? Sa 15-16 sang Romans, diin siya nakalapot, lang taon tabi. Ano ang iyang status, I mean, no? Ni San Pablo. Sila niya dire. Okay. Sila niya. Nga, mangin isa, kaalagad ni Kristo Jesus sa pagpangamudlay para sa mga hintil. Nagaalagad ako subok isa ka pari sa pagwali sa maayong balita gikan sa Dios agud nga ang mga hintil mangin isa ka halad nga nahamutan sang Dios nga ginhalad sa iya sang Espiritu Santo. Si San Pablo gali nagapangalagad bilang pari sa mga hintil. Remember, hindi kita Hudeyo. Therefore, nabilong kita sang time nga na sa mga Gentiles. So sa mission ni San Pablo, mission kita niya. Tungod sa iya, naabot sa aton ang Kristyanismo. Okay? Kulang taon aton ang history sa Pilipinas, paagi sa kay Magellan, no? Nag-abot sa aton ang Kristyanismo. Ganyan problema lang, may ibang pag-iabing ang purpose ang time si Magellan. That's why, medyo may mga conflict sa belief na aton. But, ang pinaka-main point dire, nga paagi sa ina, nga sitwasyon o kung hitabo sang history naton sa Pilipinas na abot sa aton ang Kristyanismo. Now, ining Kristyanismo ining o kung relihiyon ang gitukod ni Kristo, which is the church, the true church, kung lang taon naton, ang karakteristik niya, hindi git siya madaog sa bisan ano. First characteristic niya na, bisan na ano ka persecute. The second characteristic sining simbahan, may ara siya sa authority. Nga i-reveal niya ang fullness of truth. Fullness of truth. Wala sing pugong-pugong ara sa simbahan ng bukos niya kamaturan. Even the church lang, no, maka-explain, pwede siya maka-interpret sa anong nasulat sa Biblia. Nga aman, basahon nato ng hambali San Pablo sa unang Timoteo, sila niya direktan kay Timoteo sa 3:16. Amo na yung aton nga mabasa dire. Siling niya, pero kung maatrasar ako ini nga mga sulat magapahibalo sa imo kung paano kita magginawi sa sulod sang panimalay sang Dios nga amo ang iglesia sang Dios nga buhi ang simbahan ini ang haligi kag pamakod sang kamaturan. Ang haligi kag pamakod sang kamaturan, klaro hambal mismo sa Biblia, hindi mismo ang Biblia, kundi ang simbahan. No? Kaya man ang simbahan nga ini nagapadayon. Ang Biblia wala yan. Wala yan sinagasilingan pagkatapos ang Revelation wala na may natabo. No. Wrong. May nagaklaim hambal niya, Brad, mabasa kang sa Bible nga hindi na kinanglan pa sa anong reference. Biblia, sapat na. Basahon nila. Ikadawa nga Timoteo 3:16. Amo ini, pamatian ta. Kay ang bugos nga kasulatan ginbugna sang Dios, kag mapuslanon sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagdasagdong sa mga sala, sa pagtadlong sa mga sayop, kag sa pagtudlo sa matarong nga pagpinabuhi. Hambal yan. Full scripture, brad. Hambal sa una. Ikadawa nga Timoteo 3:16. Now, ang question is, ano ang mas nauna nga nasulat? Ang 2 Timothy o kung ang Revelation? O kamuhabi? Mas nauna na sulat ang 2 Timothy kumpara sa Revelation. So kung ang fullness of truth about Biblia, which is as talang galing sa 2 Timothy, paglapot sa Revelation, hindi na galing ito full kamaturan. Wrong concept. So ang tama nga pag-interpret, hambali San Pablo, ang simbahan, haligi, kag pamakod sa kamatuoran. Kung may doubt kita sa atong nga pagtuo, go to the church. While driving, si Brother Dennis, siling ko siya, siling ko pre, grabe no, tama kadya kalawak sa turun at sa simbahan. Tinga man, the church exists almost 2,000 years ago. Ang simbahan na gintukod ni Kristo existed almost 2,000 years ago. Kadang simbahan ngayon, ito practice sa ginaobra sa mga apostoles ang Ginoo, kag
nagapadayon sa aton subong. Makita naton. One of the practice is this, no? Nagmaukod sila sa pagtuon sa mga ginatudlo sa mga apostoles during sa early Christian, no? Tani amo makita sini asa subong, maukod sa pagtuon sa ginatudlo. Ang problema sa aton, ginatudloan kita sa look sang wala nga talinga, lapos sa tuo nga talinga. No, sa una, pero subong lainon ta. Sa luon ta sa wala nga talinga, sa luron ta pagit sa tuo nga talinga, pasudlo ta sa tagiposon, agon nga aton nga buhaton. Amen? Amo nang obrahon ta. Nagmaukod sila sa pagtuon sa mga ginatudlo sa mga apostoles, kag sa paghiusa sa isa kag isa. Nagmaukod man sila sa pagpangamuyo, kag sa pagpakitbahin, sa pagpamihak-piha sang tinapay. Nanotice nyo nga, amang ang simbahan, may daily mass yung ginatawag. Tumod sini, practice na nga dahil, halimpas ang una. No? Tradisyon na nga dinubra, o tradisyon nila ni, nga adlaw-adlaw, nagatipon sila sa pagpamihak-pihak sa tinapay. The breaking of bread, amo inisya ang aton nga sacrament of Eucharist, which is gin-establish sar mismo ini sa aton nga Ginoong Hesukristo. Bisan si San Pablo nga convert lang sa Kristyanismo, makapamatuod nga ini nga sakramento gin-establish sar mismo sa aton Ginoong Hesukristo. Basahon naton. Unang Korinto 11:23. Amo ni aton nga mababasa dire. Kay ginbaton ko halin sa Ginoo ang pagtulunan nga ginpaalinton kuman sa inyo nga si Ginoong Isus sang gabi nga gintugyan siya nagkuha sa tinapay, nagpasalamat sa Dios, nagpamihak-pihak sini kag nagsiling ini among akon lawas para sa inyo, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa uman nga bagay na ginkuha niya ang kupa sa tapos ang panihapon kag nagsiling ini ang kupa amo ang bag-o nga kasuktanan naging silyuhan sa akon dugo. Sa inyo pag-inom sini, himuan ninyo ini sa akon handumanan. So muna nga may celebration kita sa Eucharistia. Kada Domingo gasimba kita kung gusto natin adlaw, may dilemas man kita. Because amo inang practice sa unang nga mga Kristiyano. Nga ara mismo sa Bible, ha? Hindi natin pwede ma-deny. Alang nga tatakaroon gisiyon ang ginamba sa Bible, tara nga ginaubra na nila para lang nga pamatundan nga ang aton yan tama, no? So dapat tama kaya ang patihan naton para ara kita sa tama. Isa pa gid, may mga nagasiling nga hindi lang kinanglan sa history book para pamatundan ang true church. Sala man ina. Kaya aman, ang Bible man mismo magasiling nga importante ang history book, no? Siling mismo dire sa Hob, kapitulo 8, ang versikulo naton 8. At awa, sing makadali lang ang inaalam sang una nga panahon. Talupangda ang mga kamatuoran nga natun-an sang aton mga ginikanan. Talupangda ang mga kamatuoran. Sa English translation sini, read the history book and see. Kung hindi importante ang history, nga aman ang Bible nagatudlo sa history nga lantaw naton ini, nga talupangdo naton ini, nga basahon naton ini. Tungod kay importante ini sa aton ang history nga ini. That is why para mabalaan naton kung ano ang real church founded by our Lord Jesus Christ, we need to study it carefully. May history ang kada simbahan. May founder ang kada simbahan. And there is no other founder but Jesus Christ, Christ itself, sang Roman Catholic Church. Even you search is search muna, bisan diin mo i-search, no? Ang Katoliko lang ang gintukod ni Kristo nga matutuod ni simbahan. Sa Dios ang tanang kadayawan, pasalamat gimaya, palakpakan nato ng Ginoo.